Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga panguna natin ng mga Pangulong General sa mga balita lokal, kaso sang COVID-19 sa Bacolod, ginalauman nga mga nubo sa masunod nga bulan. Konsehal sa Moises Padilla nga may kaso pagpanghimulos padayon ginapangita sang kapulisan. Sa balita nasyonal, dugang ebidensya sa kaepektibo sang booster shots ginsumater sang DOH sa FDA. Pilipinas magabaton sa dugang nga stock sang tocilizumab sa ikaduha nga semana sa bulan sang Nobyembre. Sa balita international, US President Biden kag Pope Francis nagmeeting agud talakayon ang abortion rights. Dito sa sports, TNT, kampiyon sa PBA Philippine Cup. Sa balita entertainment, Jenilyn Mercado kag Dennis Trillo engaged na. Samtang sa balita espesyal, aton pa dahil istoryahan ang mga beauty standards sa unang nga panahon. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw, Sabado, Oktubre 30, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, sa hatong balita sa lakat sang panahon. Ang Northeast Monsoon ang paraan karon nga nag-apekto sa Luzon. Ang Western Visayas, lagip ng Negros Occidental, kag siyudad sang Bacolod, ang maka-eksperyensya sang mga lumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag pagpanagob bangod sa Northeast Monsoon kag localized thunderstorms. Mahuyang tubtub kasarangan nga huyop sang hangin naman ang mabatyagan sa bugos nga isla sang Negros. Ang adlaw nagbutlak naman las 5:34 kaina, magatunod las 5:21 karon sa hapon. Samtang ang temperatura pabatyagan sa 26 degrees Celsius, tubtub sa 32 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para sa heavy-duty hugasin, Aksyon. Kay Jel Maceda, good morning kuno. Kay Julius Robles Aragon, shout out kuno sa tanan nga nagalinya dira sa may Comelec para kaparehistro ay abaw. Sigihan yung gid. Sige, hasta na lang kamo alas da karon kay pila naman lang ang i-cater sa sa Comelec. Kaya may nagpa-shout out diyo sa tanan nga nagalinya kuno para sa Comelec registration. Ano ko no? Shout out kuno gani sa tanan nga nagalinya. May mga naara tuguro nga naga-Facebook live, nagatanaw sa aton. Good morning sa inyo. Good morning dira. sa inyo ha. Kuan lang pasensya gid, patience. Is a virtue, but time is gold. Ano mambal mo da? Ang mambal ko da Two conflicting phrases. Ano to? Patience is Patience is a virtue, pero time is gold. Ano man? Daw kung nagkakon sa to, daw ka conflicting na mga kuno. Di na lang kita sa kuno sa honesty is the best policy. Tsakto man. Be honest even if others are not, even if others will not, even if others cannot. Rotary lang. Ano? Rotary. Ay, sa Rotary. Kikita ko na nakadisplay sa palibot sa syudad sa Bacolod. Yes, good morning. Sige, good morning, no?
Hindi ka na to? Kay Jel Maceda, balita sa last days ng COMELEC registration, ay ato ay nagalinya pa to sila. Tama siya balita sa nagalinya pa to sila. Pero ang Gaginotok niya po. nagaginotok yapon. Pero ang pinakabalita diya, gahingagaw sila subong ka hindi nagidya ma-extend ang voters registration. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:06. Balita Morning Edition. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nagalaom si Vice Mayor Elcid Familiaran, chairman ng local IATF sa Bacolod, nga mas maganubo pa ang kaso sa COVID-19 antes ang Nobyembre 14 para mayara man sa matabo nga bag-o sa quarantine status ng syudad. Sunod kay Familiaran, ang pagpangibabaw sang syudad sa kanamon sang kaso sang COVID-19 sa bilog nga reyon, ang nagapanguna nga rason kung nga ang nagdesisyon ng NIATF nga ipaidalom sa alert level 4 ang syudad base sa ilagin pagwa nga desisyon nga kahapon nga adlaw. Duha man ni Familiaran, iniman ang rason kung nga apadayon nga ginaapilar sang lokal nga panguluhan sa Bacolod ang kooperasyon sa publiko paagi sa pagsunod sa kinapatubang nga health protocol. Nagapati man ang Vice Alcalde nga paagi sa ilagin pasanyog nga vaccination drive, dako ang posibilidad nga mayara gid sang matabo nga pagkambyo sa quarantine status ng syudad umpisa Nobyembre 15. From November 1 to 14, tungod ang cases that taas yapon, pero nagdubo na kanya. And hoping makonta na siya, no, sustain, ma-continue ang pagdubo, ya. Pika naman kita di sa Western Visayas, taas, no? Si Vice Mayor Elcid Familiaran. Naka-record naman ang Western Visayas ang 240 kabagong nga kasos ng COVID-19 nga nagdala sa kabilugan nga 142,409. Sa bagong nga kaso, ang Negros Occidental may 128, 40 naman sa syudad sa Bacolod, 35 sa Iloilo Province, 19 sa Capiz, 10 sa Iloilo City, kag 8 sa Antique. Nadugangan sa 362 ang recoveries nga nagdala sa kabilugan nga 128,464, kag 16 ang bago nga napatay nga nagdala sa kabilugan nga 3,475. Samtang 10,435 naman ang aktibo nga kaso ng virus sa Western Visayas. Andang at large sa sininga matiniunay sa kakonsyal matapos gin-service sa iyang warrant of arrest sang Moises Padilla PNP sa itong tialikdan nga adlaw. Sunod sa hepe nga si Police Major Randy Babor ang ining subject sang warrant of arrest. Amo ang incumbent councilor nga si Fred Villaflor Bangkaya sang Moises Padilla o kun Moises Padilla. Duha pa ni Babor ang biktima isa ni ka 18 anyos o kun ang kaso ang rape kang biktima isa ka 18 anyos. Ang warrant of arrest ginpanahog ni Acting Presiding Judge Eric Anthony Atinalo Dumpilo sang Regional Trial Court Branch 64 Gihongan City, Negros Oriental napitsahan Oktubre 15. Angot sini paaksyon si Babor kay Bangkaya nga magsungka agud sabton ang kaso. Yun ang may hira kitang yandang magpit nga adlaw. Kang waranto pa rin. Sino ni sir nga konsehal, sir? Kaya ano nga case, sir? Kaling si Lord ano ni siya, Bangkaya, private crime. Bali, ano nga sir nga case ni sir ang file sa iya? Kaya hindi ko yung pananakan din, private crime ito yung charge siya. Rape, sir? Rape? Damo na? Yes, sir. Sa iban pa nga balita, lokal ginpahag naman ni Provincial Election Officer Attorney Ayan Ananoria nga mas nagdamo nagparehistro matapos ang filing sa Certificate of Candidacy. Sunog kay Ananoria, madapos na istorya sa iya nga mas maayo nga ginpalawig ang election registration hanggang makaparehistro pa ang luyag magboto sa ilang kandidato nga magapapili para sa Mayo 2022 nga eleksyon. Sunog kay Ananoria, tubtob subong nga adlaw ang extension sa voters registration apang may pila pa ka mga nagahingagaw sa pagparehistro. Gintala naman ang katapusan nga election registration board hearing sa Nobyembre 11 kag sunod kay Ananoria, tubtob subong wala man sang report nga nabaton nga may registration nga gin-deny. Ginpahag man ni Ananoria nga wala man sa mga kandidato kun partido nga nag-file sang substitution nga ginpahanugutan tubtob Nobyembre 15. Ngayon, pangunahan naman ng Mayor Villo Lirodia kag Vice Mayor Elcid Familiaran ang distribusyon sang food packs para sa mga senior citizens pagi sa Federation of Senior Citizens Association of Bacolod
Sang Huwebes nga adlaw Oktubre 28 sa gipagawa nga press release ang PIO Bacolod gahapon nga adlaw ginpalayag ni FSK President Edgardo Supersticioso ang mga food packs ang gin-turnover sa 75 ka mga association heads sa 61 ka mga barangay. Ang tagsa ka association president nagbaton sa hindi magnubo sa napulo ka mga food packs sa may gym sa barangay 16. Magluwas kay Liardia kag pamilyaran, yara man ang presensya sa pila ka mga konsehal sa syudad dakit ng pila ka mga miyembro sa Grupo Progreso. Sa piyak na bayan, gipalayag ni Councilor Archie Baribar, Chairman sa Sangguniang Palusod Committee on Senior Citizens and Veteran Affairs, plano sa syudad nga pasakaan sang 100,000 pesos ang centenarian cash nga ginahatag sa syudad para sa mga sektor. Duang pa ni Baribar, may yara na sang approval kan sa alkalde, angot sa magpainsang pondo para sa mga programa magluwas pa sa 1 milyon ka pesos ang ginahatag sa alkalde para sa federasyon. Dugang ebidensya sa kapag-epektibo sang booster shots ginsumater sang DOH sa FDA. Samtang Pilipinas magabaton sang dugang at stock sang tocilizumab sa ikaduha nga semana sa bulan sang Nobyembre. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magulik sang Aksyon Balita Morning Edition. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakas sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang ila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy! Kaya tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, ilauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021.
ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo mahibaluan karon nga panahon sang tigpululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield. Pretty Mahilom, kumusta ka na, boy? Laman ta kay Pretty Mahilom ba? Taga Villamonte ni siya mo. Yes, good morning. How are you, Pretty? Still pretty. Amo ginaya pangalan niya. Amo ginaguro iya yun. Okay. Still pretty na siya. Still pretty, still Yes. Mahilom. Kay Wanskili Morales, good morning dira. Kay Abby, kay Natna, kay August. Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay. Ma'am Elizabeth Malaka Gamala, good morning again. Andrew Huelar. Sakay Teresa Linag Kayaw. M. Aboso. Advance happy birthday ko no kay Christine Minias Villalobos. Ay, buwas pag Buwas pagli. Teka mo, may mga nag-irita sa kay Sunday nga daan. Buwas mo. Happy Birthday to you. Advance happy birthday, Christine Minias Villalobos. Dapat ya si Mami Ems, di na din makuhan sila sa mga sundol na iya. Kaya sa ako niya, way kami yakod kuran. Tika ikaw gid gani, Ako gusto gidang iya. baklang ko sa Central Market. Ay, gusto iya ikaw gid yung mga budlay gid ya. Ako gidya. Ako gidya puga sang Oh, kata. ikaw gid ya. Sang lubi. Oh, kay para daw ma-feel mo gid bala. Do kanami kuno sa feeling nga ginahatag mo, much more nga nag-effort ka ba. Nag-effort ka gid. Oo. Hindi ko sum. Eric Fernandez, morning man. Oy, kay Nonoy Codarnal. Good morning sa imo, Noy. Kay Sir Nanding Codarnal. Yes, good morning, sir. Baka naman. Jacqueline Parlan Makawile. Good morning. F. Smart Tadeo Salcedo. Ay, subong gid galing birthday, mama Ay. Subong gid yung birthday ni Ma'am Christine Menias Villalobos. Yes, happy birthday, Christine. Yes. Kamusta mga kasilhigan, tada? Diba? Bongga. Kay Ma'am Vanessa Mayo, it's Halloween weekend party train. Oy, ara naman siya sa party train. May party bus siya. May mga party train. Grabe, si Ma'am Van. Nuning Wala na to yung COVID, no? Why na ya. Halong ka madaran ni Doc Mayo. Yes, halong ka mo da. Enjoy na lang yung duhan eh. Gani. Party! Baka easy lang ni sa ila yung life. Easy life. Easy life. Happy life. Yes. Action boy, basahan ko lang ni una. Kay si Jester Obidos, nagapanawagan siya kay ang traffic lights kuno sa may Lopez East. Wala kasi nantuanay. Kasi makakos kuno karon sang accident. Why the traffic enforcer? Wala guro eh. Kaya kung may arap, titani wala siya nanawagan. Tawag yabi si Kwan? Si Sir Kulanag. Sir Kulanag. Basi bala nagano, basi go sa piyak. Gagaw ang isa, gagaw man ang isa. Gagaw sila nga duwa, ate. Ang inakis among guwa. Malo ka sa traffic, basta duwa ka ng gago. Oo. Labangin na sa aksidente. Oo, labanin sa aksidente. Kay gagaw ang isa, gagaw sila nga duwa. Labangin na. Bungguan na yun. Nga sir gago, sa sir gago. Nga pati siya, sir gago man sir. Ay naano niya to. Ginabuyayaw mo ko. Kaya dapat kung gago ko, stop ka. Oo. Amo na yan namin. Dapat butangan, ano man yung mga English, dapat butangan W. Gago. Diba, no? Kay Teacher Romela Ilustre Revalo. Yes, good morning. Good morning. George Gagasiran, Maui Akol Kanyada, musta ka da parekoy? Good morning kuno kay Vice Mayor Sharon Ibanez Tolentino sang La Carlota City, Hambali Maninoy, 1 ball. Nagbay si Mayor na siya? Gin level up. Gin level up ni Maninoy. Nung tumama si Aaron?
Sharon. Ito ba lang ginpa kanan taga dinner tatubla sa ID. Ay, gali. Sige Nano man man Lisa Joy Elon Amoroso, good morning, man. Yes, good morning. Nalaglag sa Maninoy ka. Okay lang May mga buaya man ko. Thank you so much. Enrique Caballo Subaldo Jr., good morning. Oy, Angelica Niel, morning sa imo. Jester Obidos. Amo na siya. Na kutani nga ang traffic lights, mo ni siya, oo. Yes. Gani, patawag ibisi kuan. Sirkulanag. May aran na traffic enforcer kay kita na nila may mga traffic enforcer. Or ipa-check na kay Sir Alvin ay basi pwede to siya ka traffic. Oo, correct. Na? Mama ka basi balaga mo to ganyan balta basi gago balatanan ha. Jean Buero, may agaman. Send ko na nag-action Alvin. Tia Kim Iriman. Good morning. Dina Magbato Malabago, Michael Lascola. Oy, sa mga taga Libertad dira, may aga dira sa Libertad Public Market. Yes. Oo. Sakay sa Burgos Public Market. Actually sa Libertad Public Market damo kita da yan mga kuan niya. Oo, pag sa Central Market na lang sa tatlo ka mayor nga merkado sa major markets dili sa Bacolod. Ano mga minor market? May mga minor na masumag, magranada. Di ba? Tapos di ba ang public plaza? Hindi actually tadi kun major na dayang mga ni, dasun tani mga captain, no? Captain pa no. Tapos lieutenant. Tapos SPO4. Ang mga kapaypayan ko no okay pa. Good. Action boy, di ba ang public plaza tara daw? Ang private plaza tayo din man. Wait. Wala ka balo? Kaya siyempre private mo. Oo. Di wala ka kabalo? Pero namig dyan kung ang sasunog Ano? Hindi ba lang ang panawag sa aton nga ng bumbiro nga truck, fire truck? Fire truck. Nga may fire na daw? Ganit no? Dapat water truck. Di ba? Ang fire station, tingin fire na da? Oo, dapat water station. Ano na? Sa fire hydrant, di ba? Fire na da nga da? Anong ara da? Water. Dapat water hydrant. Muna. Tiyan sa police station. Sa dapat, BFP station. Ano man? Hindi ba sa police? Gani mo, police station. Okay, police mo. BFP personnel station. Na? Hindi dapat. Palibog. Standby sa mga balita national. Morning Edition. Ang ato naman magka-aksyon para bala sa ining problema naton sa diabetes bala. Ginarekomenda naton. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM,
ang harana sa DYEZ Aksyon Radyo Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Sang ka-epektibo sang booster shots kag additional doses ang COVID-19 vaccines sa Food and Drug Administration. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, may pagsapol kaupod sa mga eksperto agud makakuha sang dugang ebidensya may angot sa booster kag third doses nga ipasa sa FDA. Una ginpahayag ni Vergere nga nagpasa ang DOH sang letter of intent para sa aplikasyon sang emergency use authorization sa FDA kay ginakompleto ang gina-require nga dokumento. Webes nga adlaw sa ginpahayag ni Vergere nga gina-review na sang FDA ang EUA sang COVID-19 vaccines. Ginpahayag sa Department of Health nga magabato ng Pilipinas ang bagong nga stock sang arthritis drug nga to Selizumab sa ikaduha nga semana sang Nobyembre. Sunod kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, hulato na lamang ang update sang manufacturer nga mong nagpasalig nga sa ikaduha nga semana ang Nobyembre mag-aabot. Sa madumduman nangin mabudlay sa Pilipinas ang pag-stock sang Tocilizumab tungod sa global shortage. Ang Tocilizumab ginausar para sa COVID-19 patients. Target naman sang Department of Health nga mabakunahan kontra COVID-19 ang kapinsa 9.6 milyones ka mga kabataan nga kalakip sa 12 tutob 17 anyos antes matapos ang tuig. Angot ini sa anunsyo ni Health Undersecretary Mierna Cabutahe nga mag-uumpisa na ang vaccination sa nasambit nga age group bisan wala sang comorbidities sa Metro Manila sa Nobyembre 3 kag sa bugos nga pungsod sa Nobyembre 5. Ginpahayag pa sa opisyal nga ang 9.6 milyones ang katumbas sang 80% sang 12 milyones ka mga kabataan nga kalakip sa nasambit nga age group sa bugos nga pungsod. Tuyo sang pagpasangkad sang pediatric vaccination nga maingganyo pang ibang nga miyembro sang pamilya nga magpabakuna kag makabalik na ang mga bata sa face-to-face classes. Mahimo naman nga mag-umpisa sa pagpambakuna sa mga kabataan ng mga lugar nga handa na para diri kadungan sang mga syudad sa Metro Manila. Ginatugutan na sang Interagency Task Force in COVID-19 ang hingyo nga COVID-19 vaccine certificates para sa domestic use. Una na nga naghatag sang inoculation certificates gikan sa VaxCert PH ang nga limitado lamang sa outbound migrant workers. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, tanan nga local government unit nga wala sang kaugalingon nga electronic vaccine administration system ang kinahanglan nga gamiton ng system sa Department of Information and Communications Technology agud i-record ang tanan nga inoculation information. Dugang pa ni Roque, ginmando naman sang COVID-19 Task Force sa DICT nga maghatag sang update sa mga kaduha ka beses isa ka semana angod sa original submission sang vaccination data. Nagapabili ng Pilipinas sa may pinakalalang record pag-abot sa wala nasulbar nga kaso sa pagpatay sa mga journalist. Sunod sa Committee to Protect Journalists Global Impunity Index 2021, ikapito ang Pilipinas sa 12 ka mapungsod nga hindi magnubo sa 13 ang unsolved killings sa mga journalist sa sulod sang napulo ka tuig. Nanguna sa listahan ang Somalia nga may 24 ka wala masulbar nga kaso sang murder, ginasundan sang Syria, Iraq, South Sudan, Afghanistan kag Mexico. Ang datos sa linis ng September 1 tuig 2011 tungtong Agosto 31 tuig 2021. Sa katapusan nga balita national, pabor si Senator Ronald De La Rosa sa ginaduso nga magpa-drug test ng mga kandidato sa 2022 nga eleksyon. Sunod sa senador, kung isa ka security guard gina-require nga magpa-drug test, mas labi na dapat i-require ang gusto nga mamuno sa Pilipinas. Dugang pa ni De La Rosa, hindi manami kung hindi pata sa pagtratar sa duha ka klase sa posisyon, rason nga kinahanglan ang drug test. Ang atong mga balita international, balita sa sports showbiz kag balita espesyal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Pamati ang lamon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na
Ay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Sa kay Noy Erwin Dicatoria Gonzales, Barangay Maama, good morning. Jester Obidos. Nata mo ni sa kina. Happy birthday ko no, Miss Christine. Halin kay Ma'am Van Mayo. Happy birthday sa liwat. Bantayan na, dugay-dugay, kay meron kita sang sap. Yes, oo. Manghatag naman kita sa 500. Wala ko na traffic enforcer da sa may kwan. Oo, gikatawa na ito ni Action Alvin. Aranda si Action Alvin, no? Siya na lang bahala da. Siya na lang makuan da, bahala, traffic enforcer. Aranda da, amigo Chester, ang amon nga kuan kay mapadangat na karon kay Circulana, no? Yes. Benji Bernardes from Hacienda Carmen, Binalbagan. Norma Torreblanca, may agaman. Sige, sige. Good morning kay Elizer Likayan. Good morning kay Dane Habasa Villaflor. Salamat kit sa pagpamati. Maverick Anthony Diaz, greet niya lang kuno og happy birthday sa akong anak. Sa iya ko no bata nga ara subong sa Sacramento, California. Happy birthday, Michael Andrew Diaz. Happy birthday to you. Yes, Happy birthday. Sa kay Jacqueline Marinho, good morning man. Yes. Kag sa mga nagapakapidaliwat sa DK Kapihan may aga dira sa Madamong inyo. inyo salamat. Good morning. Of course, Lieutenant Colonel Romeo Vargas, happy listening. Happy listening. Oo. Dira sa Mahima Mailan Police Station. Morning da si Momeng Kailangan. Nila si Romeng. Kailangan pero isang Ming. Pero Romeng mo. Kay Romeo, bye. Romeo, take me somewhere can be alone. Sa kay Nona Agravante. Ay, migo ko turko yung ko. Yung gini Tarks, good morning. Morning dira sa imo. Oo. Kamusta mga kwanta da? Wala siya pa 5'6", yun, no? Why ni saya? Ay, abi ko. Mga kamusta ba? 5'8" ni Iyaya. Mahal ba? Kulam ka lima, bayad ko. Amo na, grabe, no? Mahal? Yawan bad. Melvin Solidarios Abdo. Watching live from Barangay Malingin, Bago City. Wow, wala man nagalingin ang mga lingin? Ang mga lingin? Mga Sa Barangay Malingin, may harap kita purok nga kanhangin. Grabe so, ba? Hangin nun na, malingin. Malingin no mo, dito ka sa kanhangin, kaya may hangin. Grabe, no? Purok na nga kanhangin, no? Pilton Lipura, good morning man, live from Pasay City. Yes. Ay, by the way, may sap kita karon ha. Masap pa maskwa sa Aksyon Radio Bacolod. So, standby, ha? Standby ka mo. Sino naman ay hanang ato sining lucky winner? Pasi si Ma'am Christine magabutan tablaw. Sino ni si Sanzu Carlos Lopez? May kasulod sa akon nga naunay ko diyaman. Zanzo, Susan, Carlos. Naunay, dali na kayo naunay pa ko diyo. Naunay ka? Oo, naunay yo. Ay, ako man naunay man. Nano ko ni, kapag hinawak pa ko, hoy, ikaw ga, duko-duko ka na ni man. Ako ganito na kuha ko diyo, nag-ano do sa statue dance. Oo. Ano do sa Squid Game. Nagtanaw ka Squid Game? Wala. Tanawa ba la? Di kay serious? Oo, tika dali lang man, tag 30 minutes lang man ang per episode. Nami siya. Naman mo sa akon. Oo, tapos tanawa din ng Alice in Borderland. Amo na ipasunod. Kuan man na siya? Serious man? Pero tagjutay-jutay lang doon, di ka kabatsagan ni tapos na isa ka episode. Doon tanaw ka lang movie. Parang Alice in Borderland. Damamot sa sauna sang Emily in Paris, de. Nilain to yung Emily in Paris. Sadya to yung Emily in Paris. Ay, manugwa na to ba lang season 2? Ay, gali ka? Yes.
Ano niya ang concept ng Alice in Borderland? Basta lang bala, ate. Hindi ka na lang magtalaw. Storyado na lang. Hindi ang concept bala ang yablang ate. Ano man do Hunger Games. Muna gala. Dali lang gid bala kay base sige ta diwakal wala man gitigapon nga kaano diyo. Mag-exercise na tanan. Mag-exercise tayo tuwing wala gid eh. Kaya Morning lang dagali sa kay Kuana, kay Lieutenant Abigail Donasco. Good morning, Lieutenant. Tinakuha na to ang size ko. Oo, nakuha yan na. Okay, good. Nalistayan ako, no? Ipabuton mo lang ko no sa December 28. Ay, Innocence Day. Ulysses Ortiz. Sir, good morning sa imo, sir. Ulysses Ortiz. Sir, good morning. Hambal ko bala duga apply ko bala si imo as ihada. Naligan. Standby na sa atong dugang nga mga balita. Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 7:36. Sa detalye sa Balita International, nagpatigayon sang meeting si US President Joe Biden kay Pope Francis sa Vatican kag naibalaan nga gintalakay ang abortion rights. Suno sa Vatican sang ang private meeting ang nagdugay sang 1 ka oras kag 15 minutos apang tubtub karon na wala pa kapagwa sa statement ang White House kag Vatican angot sa issue sang abortion. Palayag sang Vatican lakip sa gintalakay sang duha among care of the planet, healthcare, pandemic, refugees, migrants kag protection of human rights, lakip ng freedom of religion and conscience. Naibalaan si Biden ang ikaduha nga Catholic President sang Estados Unidos. Sa balita sa negosyo, natala na magpatuman sa oil price rollback sa masunod nga semana para sa diesel kag kerosene. Samtang big time price hike naman sa presyo sang gas kag liquefied petroleum gas o kung gasolina kag liquefied petroleum gas. Sa unang trading, nagdubo sang 33 centimos kada litro ang presyo sang kada litro sang diesel kag nagdubo sang 26 centimos ang kada litro sang kerosene. Para nagsaka naman sa 1.28 ang litro sang gasolina. Sa kabilugan, naglambot na sa 20 pesos kag 80 centimos kada litro ang net increase sang gasolina. 18 pesos kag 45 centimos naman ang nadugang sa kada litro sang diesel kag 16 pesos kag 4 centimos ang nadugang sa presyo sang kerosene. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar 50 pesos kag 54 centimos, Singapore dollar 37 pesos kag 47 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 50 centimos. Sa ato naman nga balita entertainment, ginanunsyo sang celebrity couple nga sanday Jeneline Mercado kag Dennis Trillo nga engaged na sila kag nagapaabot sa first child. And again, share sang couple sa YouTube vlog ni Mercado kundiin ginpakita man ang wedding proposal kag pagkumpirmar sa aktres nga ini siya ang nagabusongan. Nagpropose si Trillo kay Mercado sa tong Oktubre 8. Balita sa patag sang sports, nakuha sang token text ang PBA Philippine Cup title matapos ginlutos ang Magnolia sa score nga 94-79 sa Game 5 nga ginhampang sa Don Honorio Ventura State University. Naiburuan ni na ikawalo nga championship title nga nakuha sang TNT matapos nanging kampiyon man sa itong tuig 2003, 2008, 2009, 2011 kay kadua sa 2012 kag 2013. Samtang itangurahan ng Michael Williams kag RR Pugoy ang hot shots nga nakakuha sa 24 puntos kag 19 puntos. Balita Espesyal! Ang diesel lang yung kerosene manubo. Ang gas yung mataas pa. Gugo no. Kalain no? Gugo no. Oo naman. Ano mo sa lakya mo gasolina mo peslida na tubig. Kalain. Tubig ano lang. Lukduhon mo na lang. Sige, dali na redaksyon ida na, makwanta na, Yes, sir! Sa Pamaskwa, standby! Sa Pamaskwa sa ARB.
Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Magpamati! Sabton ang tawag kag tandaan ng mga magic words nga sa Bacolod, Aksyon Radyo. Salamat gid sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. 500 pesos nga pamaskwa ang papremyo nga batunon sang tagdaog sa kada adlaw. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1. Aksyon Radyo Number 1. Yes! Yes. Happy Christmas! Mga tag nakita, sino ay Han? Ang atong sining winners ang 500 pesos atong nga sakta Moskwa. Hari na, lagi na kay itakot ko na yung para Fernelia. Okay? Yes, hello, good morning. Hello, good morning. Yes, good morning, ma'am. Sino kanini? Si Luis Mindasan. Luis Mindasan sang Barangay Central Maaw. Ay, Violeta Uno, kagaliga pule. Pila na edad ta, ma'am? 75. Hubin ka maggali. Abi ko 74. Hubin pa, baskog pa, no? Yes. Ang Violeta Uno, kabalo ko nimo kay permi ko sa una sa Central Maaw. Actually, subong Barangay Don Jorge Araneta na ni siya. Yes. Shout out dira sa Margalio family. Sige. Damo ko na classmates sa Central Maaw eh. Damo ko na mga classmates, especially sa Central. So, ma'am, pwede tamay na yun yung aton nga transistor radio para hindi sa mag-feedback. Kaya batian kong tingog ko. Damo ko na mga classmates mo sa Central Maaw. Sa high school. Sige. Ma'am Luis Mindasan, ikaw ang aton winner sa aton nga sa pamaskwa. So, ma'am, ulaton mo lang ang text ang remittance center, kag sang station. Base sa daso na naguro sa Lunes na naguro ma'am padala, no? Sa Lunes. November 2. Or November 2 kay wala opisina bla. Kasi laton mo lang ma'am, mapadala gina sigurado gina ya, ha? Ma'am, congratulations kag maayong aga dira, halong lang permi. Salamat gid. Thank you, Gid. Sige, ma'am. Luis Mindasan sang Violeta Uno, Barangay Central Maaw, Bago City. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo Number 1. Okay, alas 7:43 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Kay Jan Acosta dira sa Bago, maayong aga ha. Good morning, milestone follower. Siya? Oo, nakabutang milestone follower. Kaya, Si Joanny Mahipos. mo na. Joanny Mahipos siya follower lang. Follower Ang Christmas bonus? Ang aming Christmas bonus. Ako na nasubong ang hindi na lang. Nakanta lang kuya. Ang ibigay mo na. Ang ano? Ang 13th month mo ang inapangayon nila. Ang muna. Kaya daw ay piyong iban. Wala piyo. Alakas. Pero hindi, ara ginay. Loan, ay bala. Oo. Yes. Sige. Titirita danay sa aton sininga balita special. Tapos, unta ni Action Boy, ang mga beauty standards sa una. Diba, mga itong estudyante, mga labang kuko, taas ang hairline, mga multicolored nga mga kilay. Ang next Action Boy, dira, excuse me, ang lapsi ang panit. The more ka nga lapsi ang panit, the more ka nga beautiful. Ang puti, duban paper ka na bala. Kasi sa Pinoy na yung standard. Ang hindi Kaya ang mga kano, yun ang painit gani para mag-pariyo color sa aton. So, mga sinang una niya. Sinang una, galing. Yes. That is why, ang mga mga Chinese, una mo ba, doon ginatago na sila. Kaya para nga daw ka. Puti. Anong race gani nila? Anong color? Ang ano? Ang mga Chinese? Puti, EJ. Hindi na sila yung, kuha na sila ng, kundi kita brown kita. Oo. Kuha na sila yung yellow na sila. Sila grow off-white. Yellow race na sila. Yellow race na sila.
Na, tiyan mo na action boy, kaya amo na kuno sa tradition, kuno sa una, especially, may ara din ako butang gali sa most of the Asian countries, ang una kuno. Yung mga Pinoy, do wala man niya. Ate, sakto ginambal ko sa Asian countries, ang iyang standard na sa beauty is puti. Yes, oo. Puti. Oo, oo, yun na yan, no. Diriya, black is beautiful. But too much black is charcoal. Diba? Sakto man. Yes, amo na siya. Black is black. Black is black. Kanta na yan. Black is black. Tapos mambal sila nga, then ka itom bala si itom ko, brown kuya bala. Lima ring bukita mo niya mo ng itom. Kainit ginam ng ulo ko. Wala ay kainit ang ulo ko, nga balan ko niya. Kaya mo ning color ko. Kay gwapa ko, isa mo ning color. Correct. Puti ko kalaway sa akon. Maputi ka guro daw, kuhan ka. Do kalaway. Daw kalaway, Pero mas laway, ganyan, balan mong tao nga kaitom sa imo. Hindi na sa itom. Hindi sa itom, brown, bulag ka. Nato ng itom, maring boko, kita mo niya mo ng itom. Sa malam sa, okay na lang kung nga mo ning color ko, hindi lang ko color blind. No? May nalang ko naman ako itom, sasabi do agta ka na. Kalain. Do agta. Ang agta, Agta, gano'n. Ay, sa lukos? Ata na iya. Ata na iya. Kalain sa agta. Do kalain. Kaya pag inasang isa do ka, kung daw gina stereotype lang ha. Do ati, kabla mo. Aking ati, itom ginmanaw. Ako yung ginambalan ko nila, do ate, kay super brown. Sa una, super brown, tapos flat nose, pa curly hair, pag ko sa una. Ati, gid gali. Ate, gid siya, as in. Balaan gid siya nga Pinoy na Pinoy, kuya. Feel at ka gid siya. Feeling at ate? Hindi Philippine ate. Philippine ate. Ikaw, feel Philippine na mo. Oo. Feeling American. Pero to ang tuod, si Action Boy, kano ni siya. Kanubo-nubo. Kanubo-nubo. Tama na. Feel at, no? Ang next Action Boy. May ate mo, sa iba niya country mo. Oo, siyempre. Ikaw yung feel at, gid. Oo, feel at. Pero diriya, as in, dirigi ko yan mga ko lang to, mga cousins ko lang to sa mga Uganda. Kung sa mga aborigines ka. Ano? Aborigine. Ano? Aborigine. Aborigine man? Ang original ba lang kuan nga settlers sila lugar? Very root gid yan. Aborigine gila Sige lang, important na we are beautiful. You are beautiful no matter what they say. Pero bisan may sila-sila nga daw ka dark colored ka. Hindi mo ka dark colored actually. Ang morena ka but ako I would say nga you're beautiful in white. Yeah. You look so beautiful in white. Okay na lang namo, ni ba lang akong panit, pero may ara bala puti, bala nga damo, kwan. Kagid-gid. Di daw tagiya sang kampuhan to sa ano ay. Nga hamba sila, nga tagiya sang kampuhan, tanawa bala kay damo, jiso natin. Damo bejing ko. Damo bejing ko. Wala naman ko lang bejing ko, magpisusun. Wala ka nagko, Ako yan, I'm so smooth and silky. Smooth and silky. Buhok lang. Didirita ba? Sila karong yung racist, ano? Next action, boy, ang white teeth. White teeth? Puti nga unto. Oo. Pero ang strong teeth bala yellow. Oo. Ang strong. Oo. Amo taon? Oo. Hindi, sa una, yung white teeth, do ka, nasimo, do ka manggaranon, do ka, subong niya, kung yellow, imunto, manggaranon ka. Gold mo. Gold mo. Diba, no? Kasi may napipita ko na unto, may coral, but silingon ko ako. Yes, very manggaranon. May coral ko. Nakudalan mo. Nakudalan na unto. Kudalan mo. Sa una, may kudal mo na unto, kami na nakuha na to, okay? Sa una, kung nag-election boy, ginaano gid ako, kalain, gina-destroy gid ako, ginakakas gid ako nuhod ang gina-islan niya sang kuan mga implants. Nya kay wealthy clients lang kunong maka-afford sa dentist. Kaya kilala ko na sa subong. Ginpakakagi na matamat kakas ngipon niya gin-islan implants. Para nga daw straight ang ngipon niya. Pero fill out man siya Fill out. Fill out man siya. Pero mag-close ka, ang bite niya daw gaano man siya. Sabi no, tagpila naman. Ay, milyon bala. Tapos, they'd get donor teeth that people gave to doctors. Ay,
Kalain no, ang untos ang iba. Ay, may araw niya ko na. May araw niya mga teeth subong yung mga himo. Ang iba na ginahimo na lang mga na. Fiber, amo na, fiberglass ano. Yun, kalain yun natin, hindi mo ma-feel. Action boy, ang balila ko no, I don't know if it's true. Nga apektado ko nung panabor sang tao kung walang punto. Nga kadila man nga palabor ya. Gani no, pero I don't know lang sa mga tigulang pala para kay lula sa unang bili hindi sa kuno ka panabor. Kung nga ahaw kay ara mo ng dila mo. Basta sa dila, ara mo dila siya. Of ano, ship. Kalain mo dila mo wala dila. Ha? May tao wala dila kay may bati ako na one time sa nanay, ikaw nga bata ka daw wala ka dila. Wala dila. Wala ka sa anong gagoro no? Sa tao wala dila no. Kaya ang problema, ang abi mo number 1 nga problema sa tao wala dila, ano? Hindi siya kapadiwal. Hindi sa kabalos. Ako na lang ginang balos, hindi pa sa kabalos. Pinagkaitan talaga ng mundo. Oo, hindi ka kapadiwal. Ano na problema mo? At least, never in his life nga matag siya as maniac. Hindi siya ka, ano, away sa kapanilap-nilap. Kung may maglabay, hindi siya kapanilap-nilap. Kalain na. Joke lang. Kaya mo ng mga manyak ako? Ha? Dilap-dilap? Ang iba naman niya, kaya ang iba niya, manyerism, tapos pagbalikin sa babae nga, kuwan man, ambisyusa. Nga naman niya, kan mo ko. Nagamuha mo na. Nagang dilap, nagamuha mo na sa lips, ano? Oo, na. Miyara, ginaya mo mga manyerism. Hindi mo na makuha sa mga lalaki or babae, for that matter. Nga magamuha mo sa yung dila sila lips. Kaya ginabasa nila ang lips. Oo. Hindi ba? Kaya wala may kakisi ila sa... Kaya mala. Mala, kaya may kakisi ila. So, mala. Timing pagbalikin sa ambisyosa. Ganda na galing ang mala nga word. Huwag siya mag-kiss sa imo, ti mala ka. Mala? Ang lips mo yung mala. Anong mala? Explain. Mala! Mala? Oo. Dry? Dry. Dry. Oo. Gani, no, mala, gani. Hindi, kaging connect mo sa dira na naghalin ang mala. Ano man? Hindi yung mala. Ginaboboy. Ginamango ko ni Action Boy, Dali lang, kasakit sa head ko. Wow. Kasakit sa head ko. Ang next Action Boy, uy, ala, manggaranon, gagalis ang una. Light or few hair? Subong tanaw ba do tatlo na lang buhok. Do tatlo na lang buhok. Yeah, gani. Si Marcian yan dito pito lang. Ay, pito lang. Do bali pa ganing duwa. Nung Marcian ka duwa ka na naman yung una Thursday and Saturday na. Ay ang ayado ko do kaluluoy na lang sa. Pero grabe do ara gid si iyang beauty standards ang una. Lang taas ang hairline. Jutay buhok. Jutay buhok. No, bongga. Kita ko ni Kuya Dong imong buhok daw pito na lang na. Hindi do siyam, hindi pito na lang kita ko do bali pa ganing duwa do. Ala kalain no. Dito na lang siya sa kay ihada mo Kasi merat siya di pa pang ano to siya to. Gano na pigmentation to. Oo, yes. Bongga no. Tiyan mo na siya Action Boy Kag ang lastly ang thin waist. Ano? Thin waist. Thin waist. Sa mga European people ginisang una Action Boy. Kaya hindi siya mga Chinese siya ginahigot ginaya. Corset. Corset ang tawag. Para mag letter V gid bala sa kilid mo do ano gid ya. Greater than and less than gid yang sign. Ay lahawak kay 12 lang na mo. Oo, grabe no. 12 kabilo ay na 12 ang takos. Kag pati ang ano sa una Action Boy di ba sa Chinese man ang lotus feet na bala. Di ba lotus feet? Gina-deform, gina-action boy para ang fit nila as in super gamay lang yun. Kaya the more nga gamay mo tiil, manggaranon basang una. Sa Japanese na yan. Sa Japanese. Japanese na or Chinese? Japanese daw muna. Ay, Japanese na. Tiyan mo na siya. Muna kita mong Japanese na maglakad sila daw. Diga, mo na. Gamay tiil. So Chinese mo na, nakita ko. Chinese gano'n mo man eh. Kita ko kay Kim Chu po. Sa horror movie. So ilan na sa una nga mga hawak, yung 12? Oo. Butkon mo na iya? Oh, grabe no. Tiyan mo niya, hamak mo ba? Tiyan ang intestine nila. China, Action Boy. Imperial China. Ang lotus feet. Tiyan mo nga muna, ano parang nakaon nila, Magagi ko rin pagkaon, ay, excuse ka. Gakawunggong sa iba niya. Gakawunggong ka pa nagilot. Sa iba niya internal organs. Ay, excuse, agay. Magsulod rin pagkaon, guro ka pa nagilot. Mga pamuyaya, guro pagkaon. Ano mo na yung trepi, man. Super gamay. So mga kwanda sa gali, amo na so na mga standards of beauty. Yes. So mga, ano na yung standard of beauty? Do ka normal. Para sa akon, simple nga pamangkot, simple nga sabat. Ano standards of beauty mo? Just look at me. You're the standard. Yes. Standard electric pan ka. Ako ang standard, so damo-damo, galing gwapa. Kaya ako standard mo. So damo-damo gwapa. Yes, because we are all beautiful. Hindi ko na malipat. Sa nga ano? Hindi ko na malipat sa... Hindi ba Luka, si Eden niya, bipalin niya ng tanang gwapa.
Ari na sa pinta. Hindi ko nano, kaman imo, mami. Masa mo na ang beauty sa bata mo. Oo, kay guro kay napagpalinyas to guro mga kandidata to sa mga Pilipinas. Hindi ba ito po nga man sa ako? Basi mga kandidata namin nga guro kung palinyahon ang mga kandidata sa binibining Pilipinas. Kag ikaw. Ikaw ya Miss Little Philippines. Little Miss Philippines. Hindi Miss Midget Philippines. Ano kalahin? Mas dugo. Kalahin na gid. Kalahin na. Okay na. Tama na. Move on. Hindi ko nakalipat na. First time na mo nag-meet mo na ng istorya sa ako. Kalahin. Si din niya, kung palinyahon na tama na. Wala ko di control sa patay, Mike. Unfair. Ate, sige na, Kira? Yes! Kay Ronald Rida Trava, good morning, Dira. Okay? Kay Ma'am Gina Sulgon na Aksyon Boy, dira sa Bebs Mango Stand sa Valladolid. And of course, kay Kagawad Monico Prudente, kag member si sa barangay nano nga sa Hinigaran, kag kay Lieutenant Colonel Romeo Vargas, kag sa tanan nga taga Himamaylan City Police Station. Good morning! Good morning! Borgs Asa, dira sa Takuling, good morning man. Betty Santero, kag Richard Derequito. Gapahon ko na morena, hambali Ma'am Star. Yes, I agree. I totally agree. Yes, mga moreno ang laway. Ang moreno lang gali, ha? Ang moreno lang, gapa. Okay, sige. Morning tas amigo, tato si Jubert, na tamiya mo tos doon. Yes, hello, good morning kay Jobert Fernandez. I am very excited to meet you. Yes, me too. Sit down with you and have coffee with you. And sumbag you. Joke lang. Tas amigo, kwanta ha? Istoryahan ta sang maayo. Good morning, Sir Ang Jobert. mga bagay-bagay, no? Yes. Hindi mo kinanglan nga magpakanubo sa imong level. Yes. Hindi kami istoryahan bagay-bagay. Simple lang na siya. Sige lang, one of these days makilitan na kita. Isapta na siya guro ay. Kay actually, isa-isahon niya tayo mo. Isa-isahon niya tayo istorya. Ako, willing kong mauna. Sa Aksyon Bayan, willing man itong mauna. Oo. Sa Aksyon Rex, yan nga, kabo mauna ako Pasunod lang, kay isa-isa lang mo. Isa-isa lang muna. Yes. Muna nga, kwanda. Ulihin lang ka mo Sige giveaway kami Sige. Happy weekend everyone! Kabay pa nga aton nga weekend. Ay, pagbalikan natin sa Lunes, kung Nobyembre 1 na ha? Yes, grabe no, my gosh. 56 days to go na lang nga ni Aksyon Boy. Wow. It's Christmas time. It's Christmas time. Basta lang tada. Oh my God. Sugdan lang talagang mag-Christmas. True. Sige, standby na sa Aksyon Hotline. Reaksyon Art tayo hopon. Ang inyo diring news team. Aksyon Eden Aboso. Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.